Mga puso, para naman sa aton nga lakad sang panahon ng Western Visayas, ang makaeksperyensya sa magalumo nya kalangitan, lapta-lapta nga pag-ulan, pagpanaguob, kag pagpangilatuga sang easterlies, kag localized thunderstorms. Magapadayon ini tubtub sa weekend. Mahinay, tubtub kasarangan ng hangin kag balod sa rehiyon. Easterlies man ang nagapekto sa nasidlangan nga bahin sang pungsod. Patay ang 53 anyos nga mananagat nga ginkilala kay Jose Planas Jr. matapos maigo sang kilat sa banwa sang Hinubaan, Negros Occidental. Suno sa kapulisan, papauli na kuntani inihalin sa ilabod. Upod ang pareho sini nga mananagat nga si Bebo Taganan sang hinaliilang nga may naglupok. Sa pagbalikid ni Taganan, nakita na lang sini nga nagakaya na kag may mga paso sa lawas si Planas matapos maigo sang kilat. Giningagaw pa nga madala sa ospital ang biktima apang wala na ini matabangan.